New Year celebration sa Isla Sang Boracay nangin en grande. Mga turista na pawaw sa fireworks display sa New Year's countdown. Inigitutukan ni John Sala. "10:30 pa lang sa gabi dagsa ng mga turista sa beachfront sa Boracay. Tag sa kabar kag establishmento may kaugalingon nga New Year's countdown party. Apisan nga naglain ng tiyempo kag nagaulan-ulan, wala sini mapunggan ang mga turista sa pagbantay sa nakalangkagan nga fireworks display. 4 ka tuig na nga wala nakahiwat sang New Year's countdown kag fireworks display sa Boracay. Gani makit-an gid ang kasadya sa nawong sang mga turista sa paglabot sang alas 12 sa tungang gabi. Wala gid napaslawan ang mga first-timer nga nag-New Year sa isla sa ingrande nga fireworks. Worth it gid suno sa mga turista ang kapoy sa biyahe. It's really amazing. This is our first time here. Grabe, super ganda! Super pinagandaan ng mga hotel! Woo! Ang saya! Nagdugay sang halos 15 minutos ang fireworks display. Bisan diin ka magtulok, nagabanaag ang kahawaan bangod sa kadamuon sang fireworks display area. Ang ganda ng fireworks display. Hindi naman alam kung saan kami titingin kasi dala-dalawa. May malaki dito, tapos may sa gitna ng dagat. Matapos ang fireworks display, balik party na sa mga establishmento. Wala man sang may na-record ang Malay PNP ng mga major incident sa isla kadungan sang pagsugalaw sang bagong tuig. Naka-alerto naman ang kapulisan tubtob Enero 15. Upod kay Cirilo Rinduque. John Sala, One Western Visayas.